Okay, oras ato na alas 5:14 na. Okay, magpamati na kita sa ikaduhang pag-ambahon ni kagrupong Morina Barolo de Aros. Okay, ang ipag-ambahon ang muling. Okay, kahapon lamang. Okay, palakpakan naton mga kagrupo, mga kasyor. Okay, once again, kahapon lamang ni kagrupong Morina Barolo de Aros. Ini nga ang bahanon, ginahalad ko gid sa tanan nga nagapamati. Labi na gid sa mga kaparyentihan dira sa Metro Manila. Si Inday Heidi, di masuway nga monitor gid sa FB subong. Kay Arthur de Aros, Antonio de Aros, kay Justin, kay Ginny Bingara dira subong sa Manila. Mayo lang ang pagpamati sa amanda. Okay, sa kagrupong Morina Barolo de Aros. Ang kahapon ta nagligad na tuman gatamis nga handurawon Pemi nagabalik sining akong panumduman sa akong pag-isahanon di ka malimtan sa pagtulog ko ginadamgo ka bangod ikaw lang ang ginahigugma sing walay kabangdanan imo ako ginbayaan masakit nga batyagon sang akong dughan apang anhon ko kay wala ka na sang ibang abot ko naangkon ka handumon ko na lang ang katamis sang tanan kayang ato nagligad nangin kahapon lamang Short FM. pananglik magbalik ka sa akon sa tanan nga oras handa magmatong bisan ano pa man ang imo nga kahapon palangga ikaw gid lamang ang sagihapon apang anhon ko kay wala ka na sang ibang abot ko naangkon ka handumon ko na lang ang katamis sang tanan kayang ato nagligad nangin kahapon lamang handumon ko na lang ang katamis sang tanan kayang ato nagligad nangin kahapon lamang. Sa balay ganit dira si Nanay Ali, si Mama, si Joanne, si Krisya, si Gian, de Anika, kag Nico, kag dayto umbing nga nagapamati gid kag dayto buka. Mayong hapon da sa inyo kung mayong pagpamati sa Short FM. Short FM. DJ Fees, Brian. Okay, salamat gid kagrupong Morina Barolo de Aros with kahapon lamang. Para da siyempre sa may mga ginapanumdom nga mga kahapon kung maayo man na or masadyaman or masubo nangin part na sa ato nga kabuhi no. Tanang kita may mga kahapon no. Hindi man kita perfect kag hindi man tanang ation or tanan nga mga experiences naton mga maayo. Part na sa aton mga kabuhi may mga problema no. So i-value na nato kag
Okay, mangin liso nato kung ano man ang mga kapalpakan nga natabo sa aton kabuhi. So wala sang perfect na may mga problema, may mga kapalpakan, importante. Kabalo kita mag-move on, kabalo kita correct sa aton nga mga sala.